Gin-reschedule sang syudad sang Iloilo ang water distribution sang South Balibago Water Works kag Metro Pacific Iloilo Water sa mga barangay nga naka-eksperyensya sang water shortage. Sa interview sang K5 News FM Iloilo kay Engineer Neil Ravenna, Head sa General Service Office, ginpahayag ni nga ilaging reschedule ang water distribution sa Lunes, Mayo 13 bangod naghiwat pa sila sang post-quality inspection sang Mayo 8. We will issue first some notice to proceed, no? So the schedule of the issuance of the notice to proceed is tomorrow, Friday, no? Kaya kami nag-post qualification inspection sa ilang mga plants, no? Kaginlan taon naman ng ilang mga trucks if indeed maka-deliver sila sa that amount or volume of water sa aton, no? Kaginlan taon naton ang ilang mga planta if it's ready to supply isang tubig nga mo nakadako para sa syudad on top sang ila gina-service nga daan diri sa city, no? Dugang pa ni Ravenna, luyag nila nga ang tubig nga ginahatag sa mga barangay ang potable water. Rason nga ginahulat pa nila ang resulta sa potable test sang duha ka water distributor. Gin-check ang mga trucks sang tubig, lakip man ang pag-monitor sang sources sang ila tubig. Natala naman, subong nga adlaw Mayo 10 ang pag-issue sang bids na awards committee sa notice to proceed sang South Balibago Water Works kag Metro Iloilo Pacific Water sa gud maka-supply na sang tubig sa syudad. Nagpasalig naman ang Iloilo City Government nga safe ug kalidad ang tubig nga ipaghatag sa mga barangay sa syudad sa Iloilo. Report na gikan sa Iloilo sa K5, Jenny Kaulina para sa kampiyon nga balita sa serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangkap pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.